May mga grapes, orange kag apple nga napatubo ang isa ka anay opisyal sa iya sini nga farm sa Banwasang Moises Padilla. Kag plano niya nga buksan sa publiko ang iya nga vineyard para maka-inspire sa iban. Ini ang aton nga lagawan sa sini nga episode. Sa may barangay Inulingan sa Moises Padilla sa Negros Occidental, nahamtang ang farm sa isa ka anay punong barangay kag konsehal nga si Agustin Grande III o kung mas kilala nga si Nene. Antes ka makalabot sa iya lugar, ma-enjoy mo anay ang katahom sa classic nga design sa hanging bridge. Sa idalom sini, ang suba nga may aras ng overflow. Nagaserbi ini nga palaliguan sa mga kabataan subo nga mainit nga panahon. Sa unhan, mabalaan mo na nga malapit ka na sa iya nga farm. Kami makita ka na nga nagaidas nga mga puno sa mahogany sa higad sa karsada nga nagaporma sa tunnel. Nagahatag sa shade ang mga dahon sa puno sa mga naganilabay diri. Kag sa ibabaw, mayara sang kapihan. May parkingan kag napalibutan sang ornamental plants ang area. Sa likod sini, nahamtang ang vineyard ni Nene o kunang talamnan sa grapes. Pero antes siya nagsugod sa pag-grapes, nagpananom siya sang apple. Nagbakal siya sang nanari-sari nga mga mansanas sa merkado kag nagpangtanom sang seedlings. Hintunan niya ini pinaagi sa paglantaw sa mga YouTube videos. Sa peak sa pandemic, ini ang iya nga ginkasakuan. Ay, sa akuan ni prutas ni? Eh, liso? Liso ni. Eh, ang ginikuan mo lang, sir? Paano mo natunan sa YouTube? Sa internet eh. YouTube? YouTube. Ati bang Fuji, mama mo na gali ni? Ati ang guwa ni gali, inulingan, apple, doon. Ang unod sang rep gani pulo, kataperwer, puro liso. Ano damo, gino na pabuhi ko. Unod sang chiller, puro liso. Pero pinakauna mo nga gin-learn is grapes. Apple. Apple, gidya una. Uli ang grapes. Kag wala malawigan, nasugura naman ni Nene ang grapes. May nanari-sari na siya ng mga varieties ng grapes nga napatubo. Istorya niya, sa peak man sa pandemic, napatay ang iya nga misis sa COVID-19 kag matapos ang mga hitabo sa iya kabuhi, ginhatag niya na ang iya nga tiyempo sa pagpananom sa grapes. Porsyon sa iya nga farm, ginbakal sa iya misis kani, nagaserbi man ini nga memory niya sa kay Nene. Ang kisabda, nang positive thinker ka, hindi ka negative. Dapat paano mo ang negative ma-positive? Mo-convert mo siya into... Kaya kung pag COVID napatay si misis, frustrated ka, wala ka. Dili mo gin-divert energy mo. Kag daso lang ina nga sunang sa sagwa da, siya na da nagbakal mo. Kay misis mo na da? Oo, siya na nag-amat-amat bakal. Oo. Di mo na isa sang nakita mo nga in memory siya. Para may ono, parang dyan ato to yes mo, kita ya ka blang mo. Magiging pabayaan si Bana. Kuwain sa ng asawa, liwat ba? Hilig ni Nene ang magpananom, pero luyag niya nga unique nga klase sa mga tanom gani. Nakalabo siya sa pagtanom sang apple, grapes, pati na orange. Kag ang santuan ay pinsarta nga wala nagatubo sa Pilipinas nga mga puno, napatubo niya. Subong, ini ang iya nga mga grapes nga mga puno, may mga bunga na. Kag soon, handa na siya nga buksan ang iya nga vineyard sa publiko para maging inspirasyon man sa iban.
Subong, may 30 siya ka mga puno sa grapes kag may malapit siya sa 300 ka mga puno nga inog tanom pa. Ang iya nga mga apple, mga duha na katuig, kag sa masunod nga duha pagid ka mga tuig, mahimo na ini nga magpamunga. Ginkilala na sa probinsya iya nga pagpanikasog. Nakabato na siya sa bulig para sa iya pagpananom, kag soon, mangindako man nga bulig sa turismo sang Banwa ang iya sini nga farm. Luyag din nga makilala ang inulingan, hindi bangod siyang ginamo sadto sa sini nga barangay, kundi bangod siyang nagausbo nga agrotourism sang barangay. Anong ara sa apple, sa grapes nga nag-intereste mo, sir? Gusto ko ang inulingan kasi purti kalain di ang background namon mo. Damo NPE, damo kuwatan, damo tanan. Gusto ko liwaton ang inulingan. Nga nami gali ang inulingan kay may grapes kag may apple. May mga pinyaman siya kag mga miracle fruit sa iyang farm kag iban pagid nga mga fruit trees. Luyag niya nga magsilbi nga inspirasyon sa iban nga mga mahilig mananom ang iya nga istorya. Nga sa Negros, hindi lang puro tubo. May oranges, may apple kag mayara sa grapes. Sino wala magdungdung nga dugay-dugay pwede nagali maka apple picking ka grapes picking diri mismo sa may Banwa sang Moises Padilla. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, i-follow amon nga Facebook page kag YouTube channel Digicast Negros. Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Ruming.